Pulo ka mga establishmento ang igapasiradaan sang Permits and License Division sang Bacolod City Government. Yaring balita ang aton gintutukan. Ginahulat na lang sang Permits and License Unit sang syudad sang Bacolod ang rekomendasyon halin sa City Legal Office para sa pulo ka establishmento nga wala permit agud ini mapasiraduhan. Sa report sang talatapan sang City Hall, kabahin sa napulo ka establishmento ang karinderya, bookbinding shop, computer cafe kag ilimnan nga wala sa gihapon makakuha sang ila business permit. Undergo man na sila sang due process, which is nga issue gid kami na first notice sa ila, and then after sa first notice nga wala man Japan action coming from them, amo nag-issue kami na sang second notice, and then after kung wala pa gid Japan, that's the time nga gina-endorse na namon sa city legal office, and we recommend for closure. Sang damlag lang, 3 ka establishmento ang ginpapanaugan sa closure order samtang 2 ang temporaryo ang ginpadlakan. Target pa sang BPLO nga papanaugan sang notice of violation ang mga negosyante nga wala magadeklarar sang insakto nga kita. Kay actually kapila naman kami mag-warning actually may mga notices na gani, but then sa ilang side wala man sila Japan kagiho. So I think this serves as an example, and of course and also as lesson. Nagapadayon ng on-the-spot inspection sa mga establishmento sa Bacolod, ilabi na madamos ang sale sa naghilapit nga Pasko. Mas ginpahapos man ang pagkuha sang permit, kani wala na sang rason nga hindi makakomply ang mga negosyante. Madumduman nga madamos ang ilimnan sa Bacolod nga sala ang negosyo ang gindeklarar kag ginahulat na lang nga pasiraduhan sang Permits and License Division.